Iloilo City Dog Pound and Shelter mahimo buksan sa masunod nga semana. Pumuluyo pwede maka-adapt sang ido. Halos kumpleto na ang Iloilo City Dog Pound and Shelter sa Kalahunan Sanitary Landfill sa distrito sang Madriao nga isa sa mga proyekto ni Mayor Jerry Treñas. Ginpatukod ini sa tinutuyo nga maatipan ang mga layaw nga ido kag mahatagan sang maayo nga lugar antes pa man ipa-adapt. Suno kay Mayor Treñas, dako ang nabulig sa mga estudyante gikan sa Iloilo City Community College nga amo ang nagpinta kag naglandscape sang pasilidad. Diri sigurado nga maayo ang kahimtangan sa mga sapat bangod mayara sang individual nga kurungan. Manginbukas ang Iloilo City Dog Pound and Shelter para sa mga responsible pet owners para sigurado nga hindi magbalik pa sa mga dalan ang ido. Damo na excited sang aton nga dog pound nga ginaubrada subong sang mga estudyante sang TIIC, no. Tan-aw ta maka-open na ini sa dason nga semana. Open ina sa tanan nga tawo nga makakadto dira nga gusto magtan-aw. Ang dog pound ta para ni sa mga stray nga mga ido, no. Itan-awon ang mga ido kung pwede pa adapt. Magluwas sa pagkaon, hatagan man sang bakuna ang mga ido nga ipahamtang sa Dog Pound and Shelter. Samtang ginatuna naman sang City Veterinary Office kung ano ang ubrahon sa mga agresibo nga kasapatan. Ang iban nga shadow gid ka aggressive kag antisocial ina will have to be attended to properly. Pero ang pwede ma-adapt, i-encourage kinamo ng mga residents nga after training sang mga ini nga mga ido kag matagan na naton sang mga bakuna para sa rabies kag sa distemper, ipa-adapt naton ni sa mga pumuluyot. Sa masunod nga semana, ginalauman sa alkalde nga magabukas ang Iloilo City Dog Pound and Shelter. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Temporary stalls nga saylohan sa mga vendors sa Lapas Public Market ginahanda na sang lokal nga pangluhan. Ginpasiguro ni Mayor Jerry Treñas nga minimal ang mangin epekto sa ginaobra nga Lapas Public Market sa mga vendors ng merkado. Sini nga semana, madasig nga ginobra mga temporary stalls nga mo ang saylohan sa mga vendors. Suno sa alkalde, sa oras nga makasaylo ang mga vendors, gilayon naman nga suguran ang demolisyon. Ginalauman sa alkalde ang madasig nga trabaho, mga wala sang sablak sa mga motorista, bukod sa ginapatuman nga rerouting. Ang Lapas Market daw amo gina ang pinakadasig nga sugod na sang obra sang ila temporary stalls, no. And lapit na lang na matapos. Actually, sa ilang timeline, may 3 na kabulan para maubra sang temporary stalls. But it seems nga madasig ang ilang pag-ubra. Once matapos na ang temporary stalls, nga pwede na sila makasaylo, i-demolish na dayon ang Lapas Market. Kaya masugod na kita sang construction. Magluwas sa La Paz, ongoing man ang rehabilitasyon sang Mandurriao kag Arevalo Public Markets. Apang excited ang alkalde sa duha ka dalagkong merkado bungod sang private-public partnerships nga malapit na makasugtan. Nagapadayon ang negosasyon sang lokal nga pangluhan kag SM Prime Holdings nga amo ang investor. Ang Central Market kag ang Terminal Market, gina-finalize na naton ang negotiation sa SM Prime Holdings. Ang team tagani at tutusubong sa Metro Manila kay libuton nila mga markets sang SM Prime Holdings nga may PPP man sila sa iban nga mga LGU. Sa bago nga termino ni Mayor Treñas, madamo pa sang laom mga proyekto kang isang posible pagsulod sa container shipment sa PPA kag papatahom sang mga plaza. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.